Bayan. Ang iban sa mga mag-asawa ang girakabig nga bugay o kun blessing ang isa ka bata apang sa distrito sang city proper magin abandonar nga isa ka lalaki nga lapsag. Ginasubayan ang guya kag nagaangot pa ang umbilical cord sa nasapuan ang lapsag nga lalaki nga bago lang nabunag sa Zamora Barangay Concepcion City proper las 7:30 sang aga Hulyo 30 tuig 2025. Sa interview sang K5 News FM kay Marcelo Gargazera, security guard kag amo ang nakakita sang lapsag, ginpayag sini nga nagapangi siya sa pader sang iya nakita nga hinali lang may naghulag sa sulod sang jacket nga yara nahalid sa higad sang dalan. Sang iya nga ginhimutaran, nakita sini ang tiil sang lapsag. Gilayo naman nga nagpangayo sang bulig si Gargasera kag gindapatan sang nagakaigo nga pagbulong sang icer ang bata. Nahibaluan nga sang ginhumlad ang naputos sa iya, nagyuhum pa ang lapsag sa nakakita. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan agod matumod kung sino man ang nagbilin sang lapsag nga may pag-aatubangon nga kaso. Yari naman ang kabahin sang pahayag sang nakakita nga si Gargasera. Ang jacket na graser pinotos. Tapos? Yun ang yatsura, may tabo na towel bla. Hindi sa kaginawa. Oo. Kaya mana ko tani manghihi. Oo. Kailang may nag-sick din na ano. Tail nakita ko. As in, patay na or buhay pa? Buhay sir. Buhay pa? Nangayo ko itong bulig kay manang ko. Oo, tapos? Ang kwaya kaging tunga naman subay. Sa karon, yara na sa kustodiya sang CSWDO ang nasambit nga lapsag kag yara naman sa maayong nga kondisyon. Kag ini si ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko. Kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang ini nga balita ang redulong sa inyo sang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Nakakape ka na, naka-detox ka pa.